Pito na aktuhan nga nagasugal lakip ang barangay Tanod kag 4-piece beneficiary sa distrito sang Molo arestado. Si Zen Kilantang nakatutok. Karasel sang Molo Police Station ang gintupan sang pito ka mga residente sang Barangay Boulevard Molo ini matapos nga maaktuhan nga nagasugal. Base sa surveillance sang kapulisan, umpisa pa sang enhanced community quarantine nagsugod sang illegal nga sugal ang mga ini. Nagasugal-sugal sila sa balay na. Then gin-verify nila, and then dito na aktuhan gid nila kay ara man lang sa daw extension sang balay, kitaon man sa sagwa. Kita nila isa ka table. Arestado sanday Jake Portillo, Jaime Nodado, Marvin Domingo, Rosenel Soloriano, Raul Antioquia, Luz Villam Morin, Luisa Sarviano kag ang duha naman ang nakapalagyo nga sanday alias Betbet kag Hubert Molavin. Na-recover naman sa lugar ang mga baraha kag 6,100 pesos halin sa mga suspect. Suno kay Manong Jaime, namingaw na sila sa ila barangay, gani ini ang ila na isipan. Sasagot kami sa kwarto, galingaw-lingaw natin. Salamat naman kasi bawal. Nagapangatubang naman sang kaso sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon illegal number games ang mga sospetsado. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.